Kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa nagapanguna naton nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, supplies ang droga sa Western Visayas nagnubo suno sa PIDEA. Anom ka mga job order workers sa Calatrava ginkaga sa trabaho matapos nagpositibo sa drug test. Sa balita nasyonal, isa sa presidential candidate nagagamit sang cocaine suno kay Presidente Duterte. Deliberasyon sa national budget sa Senado ginsuspende. Maayong aga makulod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga law, Biyernes, Nobyembre 19, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kundi. Today naman mga ka-aksyon, good morning sa tanan of course. Good morning, Action Councilor Boy D. Gawatamat na mo. Kung pa lang, dasong election is 2025. Yes. So, subong pa lang, wala pa kay election Subong pa lang yung mga 2022. kampanya na tayo. Ikampanya na nga daan. Oo, kaya para namin ako action boy, makaya ang retention bala. Name recall. Name recall gali. Test na 2020 pa, butsi mo kung hindi ka pag yung daog ya. Amot na lang ya. Konsilor. So, sa din ko mandalagan. Sa planuhan, ito na rin Ang siguro noon, nagkita number 1 ka ha. Kay pabungguan ng Vice Mayor ka, Mayor. Joke! Joke lang na. Good morning, Melilio Liga of course. Kay Donna Navarte Macario, may agaman. Kay Raymar Beranyo Lingoste, may aga, nagalantaw dira sa may barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Athea Kim Eriman, may agaman. Kay Juvie Monares of course. Kay si Zet Alunan, maing aga. Sir Philip Isulat, good morning. From Buen Retiro, Talisay, stay safe, God bless. It's Friday. Yes, it's Friday. Good morning man kay Maninay Kada One Ball, Galio, kag kay Maninay Alma, dira sa may Las Vegas. Of course, Doc Matt Mayo and Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota. Rochester, Minnesota. Kag kay Miss Jinky Di Alagdon, dira naman sa Phoenix, Arizona. Perfect. Sa kay ihada ko Maria Rivera Murayama sa Japan. Ako na maninay. Ninay mo. Oo. Yes, perfect. I'm covering for Jinky kay my online class man siya kay ginatubang nga educare classes. Wow, Okay, si Ma'am Van. bongga. Si Ma'am Van nga si Miss Jinky do medyo kuan gini. Very BFF. friend. BFF gid sila nga duha, no? Yes, perfect. Dennis Richard Tibor Roma. Good morning. Grabe, How are nag-effort. you? Good Nag-ano gid siya bala? Nag-effort din siya type. Amo na siya. Good morning, good morning, good morning. How are you? Good morning, good morning. I'm fine, thank you. Hello, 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 hello. How do you do? I'm glad to be with you.
Ano niya yaman? And you. I'm glad to see with you, kuno. Ano ka bla? And you. Yes, ako na sa una kanta kung may classes. Pero, by December ha, ang all college programs start ng Aksyon Boys ang face-to-face class. Pero kung sa gyapon, all college programs, pero do ka-limited gyapon siya. May mga may mga adjustments, ano? Yes, balanta na. Kaya mga excited to kay Yes, may balo na ko ba? Okay. Naman. Si Alan Virgo Martinez, regards from Las Vegas. Uy, taga Las pina-recruit. Vegas. Taga Las Vegas, magaling si amigo ta Alan Virgo Martinez. Oo. Kag kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning mandira sa imo sa Bago City. Good morning. Kay Teacher Romela, Illustre Rebel of course, sa ila. Kag sa mga Ila, pato sini nga dira. Gani. Ang sa ila, sini nga mga bana, Sir Melchor, kag kay Tita Shallow. Oo. Mayong aga. Kag sa kay sino pa gito ganing ihada ko si Kashmir. Oo. Kag si Tita Virgie Coloso. Si Narwin Sakmar, good morning mandira sa imo sa way mabutang kon sa din ano. Yes. Anyway, happy birthday gali Action Eden kay Congressman Greg Gasataya. Yes, aton amigo, Congressman Greg Gasataya, happy birthday. Happy birthday to you. Lagi ta dako. Tanigin record tanong i-send mo sa email. Screen record to. Sa nisod pongin ang tayo lagi ta dako. Oo, yes. Oro nga matik na yun. Paano ka pa? Paano nga na? Yung ka pa wala na. Eduardo Labayen, Ches Zamora, kag Rochelle Fulgencio Susana. Sige, standby kita sa mga balita lokal. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Bayan Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa mga balita lokal. Inkonformar ni PIDEA Region 6 Director Alex Tablate nga nagnubo ang supply sa illegal nga droga sa bugos ng Western Visayas. Suno kay Tablate, dako ang epekto sa pagka-recover sa ginatos ka kilos ng shabu sa National Capital Region. Rason nga nagnubo man ang supply sa illegal nga droga sa mga probinsya kaangay sa Iloilo kag diri sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Ginpahayag man ni Tablate nga wala nagahatag kumpiyansa ila ahensya, mga kapulisan kay ibang pang ahensya sa gobyerno. Rason nga nagapadaan sa gihapon ng operasyon sa mga otoridad sa pagdakop sa mga illegalista, ilabi na ang pagdismantle sa mga drug dens. Ginkagas naman sa serbisyo ang 6 ka mga job order workers sa Banwas ng Calatrava matapos nga nagpositibo sa random drug test. Sa report sa Aksyon Radyo Bacolod correspondent Nelson Pateño, Nobyembre 11 sa ginpatigan ng drug test sa 110 ka mga JOs nga nagatrabaho sa nagkalain-lain nga departamento sa munisipyo. Nobyembre 12 sa nagwa resulta nga 6 ka mga JOs na nagpositibo sa droga. Tinalikdan nga Nobyembre 16 sang nagwa man sa kung nagpagawa sang mando si Calatrava Mayor Marilyn Era nga nagadismiss sa serbisyo sa mga nagpositibo sa droga. Ini matapos ang rekomendasyon sang Human Resources Office sang LGU. Samtang patay naman ang isa ka lalaki matapos ginbuno samtang nagakatulog dira sa may Purok Lampirong Barangay 2 sa siyudad sang Bacolod. Ang biktima ang kilala kay Fernando Padilla, legal sa pangidaron kag residente sang Barangay 2 siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 2 Deputy Station Commander Police Lieutenant Junito Pastrana, dead on the spot si Padilla matapos makakot ang pila sa likod kag kilid. Gilayo naman nadakpan ang suspetsado ang kilala kay Alex Bernabe, legal sa pangidaron kag residente sang amuman nga lugar. Kag na-recover sa ang kutsilyo sa amuman nga investigasyon. Sa investigasyon sa kapulisan, nagwa nga nagsugod ang away sang biktima kag suspetsado bangod sang pagpalupok sang boga sang tilikod nga adlaw sang biktima. Huwebes nga adlaw giningagaw na sang kapulisan nga mapasaka ang kaso batok kay Bernabe.
Napatay naman samtang ginabulong sa hospital ang tiyo sang iningin muno sa hinablo sa sitio Binalbagan, Barangay Masulog, Banwa, Sangla, Castellana. Ang biktima ginkilala kay Alden Alohepan, 39 anyos, samtang suspetsadong ginkilala naman kay Justin Tribo, 23, tanan residente sang among nga lugar. Sunod kay Staff Sergeant Francis Barillo, investigador sa La Castellana PNP, aga pa sa Miyerkules naga-ininom ka sang makulubong ilim nun ang duha sa puloy-ani alias Putoy kag naglalisay. Nagpadulong sa kusina si Tribo kag nagkuha sang kutsilyo kag ginbuno sa tiyan ang biktima. Dugang ni Barillo, wala sa madalaw nga motibo kon rason ng krimen kundi sugod lamang sang kahugulugbon kag nagwa nga ang mga ang ila sini kaisog. Naaresto ang suspetsado kag ginawlat ang pamilya kon pasakaan sang kaso bangon magpamilya lang man ang mga ini. Nagsungka naman sa Miyerkules ang gabi sa Police Station 3 ang driver sa itong mga Toyota Fortuner nga nakabunggo sa PUJ driver nga napatay sa itong Lunes ang gabi sa Circumferential Road sa Barangay Bata, siyudad sa Bacolod. Ginkilala ang driver nga si Reinhold Estacio, 36 anyos, may asawa, kag pumuluyo sang First Street, Lacson sa siyudad sa Bacolod. Sa bulig sang amay nga si Rogelio Estacio, voluntaryo niya ginpasungka ang bata nga si Reynold, agud buligan ang pamilya sang napatay nga si Giovanni Padua nga pumuluyo sa siyudad Santa Talisay. Sunod kay Police Staff Sergeant Richard Dimaala, ang traffic investigator sa Police Station 3, ginatublag sang iya konsensya si Estacio rason man sa iya pagsungka. Duga pa rin Dimaala, nagtinguha man nga buligan ni Estacio ang biktima apang sa iya makita ang mga bystanders dito na kaginkulbaan. Duga pa rin Dimaala, wala ginabaton sa pamilya Padua ang bulig nga kwarta sa pamilya Estacio sa rason nga wala pa inimistoryahan sang pamilya. Sa katapusan nga balita lokal, pabor naman ang Alliance of Concerned Teachers sa siyudad sa Bacolod kag probinsya para sa limited face-to-face classes. Kaangay sang inhimo karon sa pila ka mapalod testing eskwelahan sa probinsya. Sunod kay ACT Teacher Secretary General Richard Hilangre, mangudyara na karon sa COVID-19 Alert Level 2 ang siyudad kag probinsya. Kung nagapaabot ang mga manudlo nga mabalik ang classes sa elementarya kag high school agud matutukan ang pagtuon sa mga estudyante. Dugang pa ni Hilangre, bilang epekto sa modular classes may mga tion nga wala panahon ang pila ka mga ginikanan nga giyahan ang pagtuon sa kabataan bangod sa kasakoon sang ila sini nga trabaho. Nagapati man si Hilangre nga sa palabuton nga face-to-face classes 20 to 25 gid lamang kapasidad para sa tag sa mga hulot-buluthuan. Isa sa presidential candidates, cocaine user, kung nagagamit sang cocaine, suno kay Presidente Duterte. Samtang deliberasyon sang national budget sa Senado ginsuspende. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga ng-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka Ining si Nerwin Sakmar gali taga Block 17 sa Barangay Bata. Yes. Okay, good morning liwat. No? Kay Juancho Alvior, kag kay Che Mijares Luyaw. Kay Judania Sarmiento Puig Lazaro, may agaman. Jocelyn Balahadya. Okay, Leo Julian. ko ni ng Denise. Di pang pangilam mo sana. May mo sanay. Erwin Dicatoria Gonzalez, may agaman dira sa may barangay Maaw. Ni Mesia Roques. Kari na si kumare ko. Kumare. Virgil Gaspiculo. Ay, ara na siya. Ang imo sina ngayhada. Inasa Basta abangan. Inasa 20, 23 pa. 23 pa na, oh? Yes. Magani kagin bala niya na kung daan at ito pa Advance. supot-supot tablang daan. Oo, kay balaan mo Ma'am Virgie, duta gini ang iya yang regalo. Duta. Dito, duta pero nasulod lang sa Florira. Sa Florida mo ara dupa. Ara duta. Ikaw na bala kung itanong mo na. Anong bal? Ikaw nang bala. Kuha pa na organic pa na. Ay, Organic pa na. social. Oo. Bungga, medyo malmal. David Gregorio Yulo, happy birthday ko no sa iya bata nga si Hipli Keo Yulo. Grabe yung pangalan ba? Happy birthday to you. Happy birthday, Hipli Keo Yulo. Unique name. Unique. Florencia Villacampa, may aga watching live. Dira ako na sa may La Union. Sir Robert Roma, may aga man. Dira sa Isabela. Sir Michael Jun Season, dira sa may Purok Brotherhood sa may Barangay Sumag. Salamat, Gid. Ruby Fukihara, ohayo gozaimasu. Ohayo Connection Boy. Yes, Ohayo good morning. Ohayo gozaimasu. Genki desu ka? Masyadan. Andy Saludares, good morning. Nga pita sa kapihan ni Chay Luding sa Prokuan, Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Monitor lang sila po. Salamat. Chay Luding, mga gada. Yes. Musta sa nagapangapida? Sa tanan nga mga nagapangapida sa mga kapihan, mga aga sa inyo. Yes. Kada mo dahil mga kapihan nga Monitor. para sa DK kapihan. Oo. Naga-live stream sila sa widescreen. Ay, wala, bongga. Tinahinay lang ka mo da, ha? Kay... Kasi may ilinaway ka mo na mga istorya ka mo politika. Correct. Amo na ang pinakarami sa mga topiko, gid. Yes. Sampat gina sa Ako, kape mo. Kasi depende na kung ang kape ang iinom mo, paet. Ate, tapos yung istorya mo. Pero ko blaya kung din balaga politika, ako tamaran ng istorya party politika. Yes. So, lain na istorya. So na nami ako na istorya politika kung layo pang politika. Oo. Pero kung ara na gani, tamaran ako na. Nahinay na. Kay balo ka damo na mga istorya nga daw hindi mo. Damo na mga pikon. Damo na pikon, damo na muna, temo na nga Yeah. tamaran ko. Kay Yes. hindi ko gusto maglalis. Perfect. Dapat nga, ano, kung wala na yan, iyan ay opinion, imo man yung pagpate, hindi ka mo, kung hindi ka mo yung maintindihan, hindi na mo mo istoryan. Correct, oo. Kay Dante Makilan, Ma'am Ana Sinoro, good morning man. Vilma Gargarita,
sa greet nila ko ng family Gargarita sa Kabankalan, kag family Barillo sa Airport Subdivision. Uy, ano pa nagiguro ni Doc Gargarita ay? Mga... Parente Oo, kayo sa ano man sa Sa airport. man, Basi siya sa airport, gid si Doktorya sa subdivision. Amot lang. Dakas tunga sa airport, no? Yeah. Wag mo Oh, pa, ganun sarap doon lang. ako lang sa airport. Kaya Lito Dayap, may ngaga. Kay John Ricochin, kay Tito Ricky Dira, good morning. Abades kay Ricky and MJ Minerva family. Salamat. Nanita Ramirez tumimbang. Kamusta si Dr. Tumimbang? Abi, galing kay Onia mo, yes. Dugay na ko nakabutik Dr. Tumimbang, no? Abi, makaton siya. Kay... Pinky Terwell, may aga. Kay Ruby Fuki, ano ni? Dinky das ano? Ha? Anong mga bagay ni Ruby Blau? Ano ni? Dinky diso? Ruby? Wala ko di kakita. Si Ruby na. Wala pa di kasulod yun sa akon. Kay Pinky Teruel, yung pinaka-last sa akon. May sunuda. Oo. Yes. Kay Roger Torrecarion, morning man sa imo. Kay Teresa Linaha Kayaw, dira sa Bago City, good morning. Kag Ana Sinoro. Oy, si Mark Ay, Gabriel hambal ni Ruby, Salanga. galing Genki Des. Genki Des. How are you? I'm fine. Genki Des, muna galing na siya. Genki Des ka? Sabi ko, Hi, ano Genki Des. Sabi ko, ano yung muna ginagamit kung mag-brown out? Ang Kinky, galing na yan. Kinky. Sa una, mga nabala ako mga Japanese, mga common lang mo. Hambalon mo teacher nga. Toy renite mo des ka? Ano ka ng school mo sang kuan ka? Sang Japanese school. Megumi. that is why may gumi. Oh. Yes. Ang may gumi mo na ang origami gali na yung paper. Origami sa paper. Kuan no. Megumi yan mo na yun. Megumi, megumo. May gumi, may gumo, may guta. Meguta tayo lahat. Yes. Kaya mo lang yun nasa ulo, kuya, mga bako sa teacher. Ang Japanese yung teacher naman mo. Ay, kasayma sensei. Good morning, teacher. Genki desu ka? How Toy are you? renite mo desu ka? Pag sulod niyo palang toy renite, can I go to the bathroom? Ang mga tayo, hindi ko mamati. Yes. Si Mark Gabriel Salanga. Oh, Mark, may agad na si mo, ano? Sir, may aga. Gara sa monitor. Kag siya Kagawad. Narin na si Kagawad. Kagawad Ems. Kagawad Ems Aboso. Good morning na sa imo. May aga. Sa mga taga-recreo, dira recreo sa Pagdibidra. Good morning. Good morning from Kagawad. Pagkagawad Ems. Kini sa taga-recreo. Dudo, kumanda si Kagawad nga si Dugay-dugay. Dason pa. Dugay-dugay may magwa naman nga hindi ko tani og padlagan galing kay tungod nga naluoy na ko sa mga supporters ko sige na lang. Correct. Na mo ginang. Familiar, no? Oo. Namo gina. Dedo. Dedo way ko tani gid hindi ko galing kay kadamo sang gatibong sa akon. Oh, dedo kaluoy man si Ang gatibong si mo gisa mo pa nang madagdag man si mo. Yes. So kita mo ginuwa sila so ay kasadya sa ila. No. Lang. Ako tani way na ko yan, hindi na ko tayong padlagan galing kay dog panawagan gid ang Oo. ano na due to insistent public demand. Oo, amo ginaiya. Ate sige, good morning kag standby sa aton mga balita national. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig. Kapo pa ni Matinapo, subungan daan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon.
Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone cabinet. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 27 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Gina-claim ni Presidente Rodrigo Duterte nga mayara sang presidential candidate sa sining 2022 elections nga nag-ausar sang cocaine. Si Duterte ang nagtambong sa joint meeting sa National Task Force and Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa Region 4B sa Calapan City, Oriental Mindoro sa Huwebes, Nobyembre o kung kahapon Nobyembre 18. Sa porsyon sa pagpamulong-pulong sa Presidente, gin-question sini kung ano ang nangin kontribusyon sa sining aspirant sa Pilipinas. Duha pa ni Duterte, nakaibalo ang mga manggaranon nga taga Manila kag Davao angot sa drug habit sang kandidato. Ginlaragway man ni Duterte ang kandidato nga isa ka weak leader o kung mahuyang nga leader. Sa nabaluan, ginasuportahan ni Duterte ang kandidatura ni Senador Bongo sa pagka-presidente. Ginanunsyo naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nga ginsuspende tubtob Nobyembre 22 ang deliberasyon sa 2022 national budget matapos nagpositibo sa COVID-19 si Defense Secretary Delfin Lorenzana nga yara sa Senado sa tung Martes para sa deliberasyon sa 2022 budget sa Department of National Defense. Sino kay Zubiri, ginpautat ang ilang session kag natala na i-sanitize ang lugar. Ginpanugyan man sini sa tanan nga yara sa plenary debate sa tung Martes nga mag-isolate sa ilang mga balay sang 5 ka adlaw antes magpaidalong sa swab testing. Samtang gin-share naman ni Senator Joel Villanueva nga nag-shake hands siya kay Lorenzana kundi tupad niya man diri Sanday Zubiri, Senators Nancy Binay kag Francis Tolentino, samtang ang pungko naman sa atubangan si Senator Ronald De La Rosa nga mong nag-sponsor sang budget sang DND. Mas nangin istrikto ang Senado sa ginapatuman nga protocol matapos nagpositibo sa COVID-19 si Defense Secretary Delfin Lorenzana kasunod sang deliberasyon sang proposed budget sang Department of National Defense. Sa advisory para sa tanan nga Senate officers kay employees, nagmanto si Senate President Vicente Soto III sa tanan nga guest, bisita kag resource persons nga magasulod sa Senado nga magpresentar sang negative COVID-19 RT-PCR test result o kung negative antigen test result nga valid sa sulod sang 24 oras halin sang ginkolekta ang specimen. Nasaad man sa advisory nga required man nga magpresentar sang vaccination cards kag medical certificate nga negative sa COVID-19 symptoms. Ang magasulod sa Senado ang dapat fully vaccinated. Una na ginsuspende sa Senado ang budget deliberations bangod sa sini nga insidente. Sa iban pang balita national, ginbalabagan kag bomba sang ang tubig sang ang duha ka mga Philippine supply boats nga padulong sa Ayungin Shoal sa mga Chinese Coast Guard vessels sa tung Martes.
Sinigay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin sa report sa Western Command ang mga barko madulong sa food supply sa mga soldado nga Pinoy sa Ayungin Shoal o kung ang Second Thomas Shoal. Dugang pa ni Locsin, pasalamatan na lang sila nga wala sa may napilasan sa insidente. Apang wala nagdiretso kag nag-abort resupply mission na lang ang mga barko. Pangod sa insidente, ginpabalo na ni Locsin si Chinese Ambassador to the Philippines nga si Wang Silian kag iya Chinese counterpart sa Beijing. Ginkondenar sang 3 ka senador ang pagbalabag kag pagbomba sang tubig sang Chinese Coast Guard sa duha ka barko sa Pilipinas nga magadulong kuntani sang supply sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sunod kay Senador Risa Hontiveros, hindi mabaton ang ining violasyon sang sovereign rights kag jurisdiction. Duga pa ni Hontiveros, madugay ni ining akig sa China bangod sa pagbastos sa kinamatarong sampungsod kag sa baybayon. Suportado man ni Senador Francis Tolentino ang palayag sang TFA nga nagakondenar sa tikang sang China. Para kay Senador Francis Pangilinan, importante ang Mayo 2022 nga eleksyon sa pagbag-o sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Sa katapusan nga balita national, ginpahag naman ni National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. nga 45 ka mga Chinese maritime militia ships ang nagkitaan sa Pag-asa Islands tinalikdan nga semana. Sunod kay Esperon, inigin report siya sa National Task Force in the West Philippine Sea nga iya ginapamunuan sa pagsinapol sang Martes nga adlaw. Dugang pa ni Esperon, ining record number sa mga tuig kag sila ang agresibo. Yan pala yung Esperon, nga sadto nag-average lang sa manubo 20 ang Chinese vessels nga makitaan sa lugar. Nagpasiguro naman si Esperon nga padana protesta kung Pag-asa Island ang paghambalan kag ang militarization sang China. Inyong ipamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Ang inyong news team, Sean Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.